Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa aming website www.digicastnegros.com. Kag sarama kay manantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banuasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Bacolod EOC, nagpaatag nga hindi pa pwede makasulod sa mga mall ang mga minor de edad. Pagpalipot ako ng pagdula sa curfew sa Negros Occidental, ginatunan na. Duha patay sa karambola sa mga salakyan sa Banuasang Murcia. Bacolod supporters ni Anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagpakita man sa ilang suporta sa iyang kandidatura. Kag sa Good Vibes, isa ka party host sadto karon nagalibod sa mga ginasagod nga isda. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, 500 ka mga salakyan ang nagupod sa caravan para kay Senador Bongo na nagapapili bilang Vice Presidente sa idalom sang PDP laban. Gikan sa 2nd kag 3rd District ang mga salakyan nga nagupod sa Norte kag 4th kag 5th District naman sa Sur suno kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ang kada salakyan nga nagupod ang mayara sang poster sang senador kaupod si Presidente Rodrigo Duterte. Dugang pa ni Ferrer nga sa malipot lang nga tinion na organize ang caravan kung sa diin nagsugat anay ang mga nagupod gikan sa Norte kag sa Sur sa Panaad Park and Stadium. Ginpahayag man ni Abang Lingkod Party List Representative Stephen Paduano nga iya ginasuportahan si Go sa iya sininga pagpapili bilang Vice Presidente. Kayong iban nga mga kandidato nagapakita lang sa Negros kung lapit na ang eleksyon, samtang si Go ang may mga ginabuligan na sa probinsya. Sa number 9, sa Victoria City naman sang kahapon, isa ka pink caravan, agin patigayon bilang pagpakita man sang suporta sa kay Vice President Leni Robredo. Gikan sa Victoria City, nagkaravan padulong sa Banwa sa Manapla ang iyang mga supporters sakay sa mga salakyan nga may mga pink nga mga decorations. May nanagtag sang pink nga cupcakes, pink nga itlog kag may palugaw pa. Sang Sabado, yara man sa Murcia Vice Presidente para bisitaw ng isa ka grupo sa mga kabayan nga iya natagaan sa palangabuhian. Gininagurahan man ang headquarters na Robredo kag Senator Kiko Pangilinan sa Bacolod. Ang caravan ang pamaagi sa mga taga Victorias nga supporters para ipakita ang ilang pagsuporta sa kay Robredo. May mga taga Bacolod man nga nag-upod sa mga caravan. Sa number 8, sa Bacolod City naman, nagtipon ang mga supporters ni Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Bacolod City Government Center sang Domingo. Istorya ni John Bennett nga isa sa mga yara dito wala sa plano ang natabo nga pagtipon. Makape lang sila kung tani malapit sa BCGC pero sang mahibaluan nga Red Days ang kahapon naglapta sa mga group chat nga magkilit inay sila dito. Sabado sang gabi naghinagaray kag sang Domingo nagkilit anay sila dito. Wala man sila maglawig sa lugar. Produkto lang ang pagkilit-anay sa BCGC bangod sang paghinagaray sa mga group chat. Ini naman ang ilang pamaagi sa pagpakita sa ilang suporta sa pagpapili ni Marcos Jr. bilang presidente. Sa number 7, Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nagalaom nga ang bagong administrasyon sa 2022 ang magasuporta sa pagbalik sa Negros Island region. Suno kay Lacson, majority kung hindi man tanan sa mga Negrosanon ang gusto sang NIR. Wala man nagbago ang iyang panindugan bahin diri. Pero kung tani suno sa kay Lacson, kung tigayon gid man nga mabalik ang NIR, ipaagi ini sa isa kalay kag para man nga mapainan sang pondo.
Ang pagtuga sa adtusang NIR sa Administrasyon Aquino ang paagi sa isa lamang ka executive order. Sa pagbisita ni Vice President Leni Robredo sa biyernes sa probinsya, ang pagbalik sa Negros Island Region, isa sa iyang top concerns para sa Negros. Si Senatorial Aspirant Alex Lacson damlag pa ang nagpabutsag man sang suporta para sa isa kalayi sa pagbalik sang NIR. Nagapati sila nga bentaha kag higayon para sa Negros Occidental kag Oriental ang pagtuga sa adtusang One Island Region. Ang atong stance na has not changed. And so we hope that the next administration will consider reviving again the Negros Island region, this time supported by law, para matagaan ng funding. Sa number 6, masobra sa 300,000 pesos nga cash ang nakuha sa mga armado matapos gin-hold up ang 5 ka mga persona sa sulod sang pension house. Nagakatulog lang biyernes ang gabi sa sulod sang ila ginarentahan nga kwarto sa sulod sang pension house sa Barangay 9 sa Kabankanan ang 5 ka persona sang sila ang ginsulod sang 3 ka armado nga mga persona. Suno sa PNP ang isa sa mga suspect ang nagtaya sang shotgun sa mga biktima kag nagdeklarar nga hold up. Masobra 320,000 pesos ang nakuha sang suspect sa mga biktima, pati na 5 ka mga cellphone. Ginausisa pa karon sang PNP ang identity sang mga suspect. Sa number 5, sa Sagay City, isa ka teenager ang ginpatay sa iyang 11 partner bangod sa pagpangimon. Patay ang 19 anyos nga si Marijo Adolfo matapos inibunon sa 11 partner sa biyernes sa Barangay Old Sagay sa Sagay City. Sa investigasyon sa PNP, nasapuan sang iya iloy ang biktima sa kasagingan malapit sa ilapuloyan nga wala na sang kabuhi kag madamo sang buno sa iyang lawas. Naaresto sang kapulisan sa ilang balay ang 21 anyos nga live-in partner ni Adolfo nga si Kent Joseph Catalbas nga amo ang suspect sa pagpatay sa biktima. Ginako man ni Catalbas suno sa pulis ang iya puwersa nga pagdala sa iya partner sa kasagingan kag dito niya inigin buno gamit ang kutsilyo. Pagpangimon suno sa PNP ang posible nga motibo sa pagpatay sang suspect sa iya sining live-in partner. Sa number 4, duha ka mga nagasakay sa motorsiklo patay sa karambola sa Banwa sang Murcia. Patay ang driver sa motor nga si Julieto Cañete. Amuman ang iya angkas nga si Jimmy Gadiane matapos mabungguan sa delivery van sang Sabado sa dalan sa Barangay Pandanon Silos sa Banwa sang Murcia. Sa investigasyon sa Murcia PNP, ang delivery van nga kargado sang ice cream nga ginamaneho ni Michael Kabugwason ang nadulaan sang preno kag una nga nabungguan sini ang iya ginasundan nga minivan. Matapos mabungguan ang minivan, nag-swerve ang delivery van sa pihak ni lane kag nabungguan sini ang motorsiklo. Kabangdanan nga naglabog ang duha ka biktima nga amo ang gintunaan sang ila kamatayon. Naiguman ang isa ka SUV nga nagasunod sa motorsiklo. Nag-aguman sang minor injury si Kabugwason pati ng driver sang nabungguan nga SUV kag iya mga pasahero. Gindetain man sa Murcia PNP si Kabugwason. Sa number 3, digital BACUNA card. Ginlunsad sa syudad sa Bacolod para mas mangin mahapos ang pagbiyahe sa mga fully vaccinated individuals. Mga seafarers kag mga OFW nga fully vaccinated nga natala na magbiyahe sa guwa sa pungsod ang unang hatagan sa prioridad sa Bacolod Emergency Operations Center para sa ginlunsad nga digital BACUNA card. Pwede ma-download online ang BACUNA card nga may QR code kag ma-save gamit ang cellular phone. Gani mas mahapos ini gamiton sa pagbiyahe. Sunod sa kay Dr. Chris Orongon, Deputy for Medical Data and Analysis sang EOC, ang BACUNA card ang sarang man gamiton sa mga fully vaccinated para sa domestic travel kag bisan pa sa pag-dine-in sa mga kalan-an nga nagahatag sa dugang nga pribilehiyo sa mga nabakunahan na. Sa record sang EOC, malapit na sa 180,000 ang fully vaccinated sa Bacolod. Ginapabot nga sa bulan sang Disyembre, malabot na sang syudad ang 70% nga herd immunity. Sa first phase ng launching naton, gina-offer ta lang ni Anay limitado sa aton mga travelers.
sa aton nga mga seafarers, mga FW, and then sa next na phase ang implementation sini amo na ni siyang citywide nga kusadiin papanaugon naton ini sa mga kabarangayan. Sa number 2, pagpalipod sa ginapatuman karon nga curfew sa Negros Occidental o kunang pagdula sini ang ginatun-an karon sang probinsya. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, siya magasapol anay sa mga alkalde sang kabanuhanan kag syudad para mapatud man ang ilang nga panindugan. Last Huwebes ang gabi tubtub las 4 sang kaagahon ang curfew sa Negros Occidental. Yara subong sa Alert Level 2 ang probinsya. Sa guidelines ng National Interagency Task Force, ang lugar ginapaidalom sa Alert Level 2 kung ang transmission manubo na kag padayon nga naganubo kag ang healthcare utilization manubo. Napaidalom man sa Alert Level 2 ang isa ka lugar kung ang case count manubo pero nagasaka o kung ang case count manubo kag padayon nga naganubo pero ang total bed utilization rate kag intensive care unit utilization rate nagasaka. Sa Alert Level 2, mas halog na ang ginapatuman ng mga restriction kung ipaanggid sa Alert Level 4. Sa November 7 nga report sa Provincial Incident Management Team, 1,895 ang active cases sa Negros Occidental. Samtang, 25.53% naman sa target population sa Negros Occidental ang nabakunahan na suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz. 465,926 sa 1.8 million nga target ang nabakunahan. Nalakip na diri ang yadtong bisan makaisa lang ka beses nabakunahan. Within this week, and then if I see that majority of the local chief executives are in favor, we may shorten the curfew hours, or we may totally stop the curfew hours. Okay. So mapagawa pa na ihogaw. Yes. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Naglaptas ang kahapon sa social media mga litrato sa mga kabataan nga yara sa sulod sang mall. Bacolod DOC nagapaandam sa mga commercial establishments nga sarang ma-revoke o kung mabawi ang ilang safety seal kung padayon silang magabaton sa mga minor de edad. Samtang yara pa sa Alert Level 4 ang Bacolod. Ma-report si Nico Delfin. Sa idalom sang Alert Level 4 status ang Bacolod, ginadumilian gihapon ang mga minor de edad kag mga nagaedad 65 anyos pasaka nga magwa sa ila puloy-an. Ini magluwas lang kung silang nagapabakuna kag kung may emerhensya kag kinahanglanon. Pero humalin pa sang weekend, makitaan bisan pating mga magagmay nga mga kabataan sa mga mall sa Bacolod. Suno kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng Emergency Operations Center, mayara sang miscommunication sa ginanunsyo nga alert status ang syudad. Ang Bacolod yara sa gihapon sa Alert Level 4 kag wala pa ini ma-downgrade. Pero ginsugilano na sang katapos ang EOC ang mga mall managers pati ng pamunuan sang ila security personnel agod hindi na matugutan ang paglagaw sa mga kabataan sa mga mall kag bisan sa iban pa nga commercial establishment. Nagpahagman sila nga base this is about the confusion sa aton nga alert level system plus number 2 ang aton nga pediatric vaccination. Ginpaandaman naman sang pamunuan sang EOC ang mga tagdumalaan sang mall kag commercial establishment nga sarang man ma-revoke ang nahatag nga safety seal kung magapadayon ang ila pagbaton sang minor de edad sa idalom sang Alert Level 4 status. So there can be grounds for revocation sa ilang safety seal if ever they continue to violate what is in our health protocol and in our executive order. Paandam kita nga subong sila ganun po aton kaso, hindi ta gusto nga ang madason nga search naton kalabanan nga mapiktuhan mga kabataan. Sumugod Nobyembre 1, tubtob 14, ginpaidalom sang National Interagency Task Force sa Alert Level 4 ang Bacolod. Samtang ginpaandaman man ang mga market supervisors angot sa nagalapta nga video sa mga kabataan nga naga-practice ang ila political chant sa guwasang Libertad Public Market. Ang kinahanglan kasi niya is sustained participation and sustained observance of the health protocol. Kadaman sa mga kabataan ang wala sang suksok nga face mask kag face shield.
Amo ginmanduan na sang pumunuan sang EOC ang katapos ng task force disiplina nga hugto ng pagbantay sa palibot sa merkado agod mapaiway ang kasubong nga hitabo. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, isa ka anay party host nagalibod karon sang mga ginasagod nga isda para maka-income. Wala siya maglaom nga sadto 3 niya kaadlaw nga ginaganar, subong makita niya sa isa lamang kaadlaw nga income sa sini nga negosyo. May report si Romeo Subaldo. Agaw atensyon sa dalanon ining duha ka mga kalalakinan nga nagalibot sakay sa tricycad kag may mga bitbit nga mga isda nga naputo sa plastik. Ang nagadrive sa tricycad si Joseph Gomery Surigao, 22 anyos nga isa ka anay party host sa isa ka fast food chain. Sa natapos na ang lockdown, napensaran niyang nga maglibod sa isda. Isa ini kuno sa karon sa mga nagauso nga ginakahuyugan sang kadamaan kay pangpadula stress. Ga padula sa stress. Nga alam mo nga wala may bubud-bubudan ka. Oo. Ikaw man isagod ka naman. Oo, may ga-breeding man ko. Ginabuligan siya sa iya pakaisa sa pagbulante. May mga molly, swordtail, Oscar, angelfish, goldfish kag ang nag-glow in the dark nga zebra danyo. Siya mismo nagabreed man sa mga isda kag madamo siya sang kilala nga iban pa. Ang iban sa ila nagapadala sa iya sang ilang mga isda kag siya na bahala nga magbaligya. Masami sa may paradahan siya sang salakyan sa Libertad Market, nagatinir o kung nagasulod sa mga kabaranggayan. Posti ko di ka magpakarapot pag Yara sa subong sa Libertad kami. Pero mga gulaw-ulaw karon ang init dito kami sa mga tapuling. sa mga residential area, mga balay-balay. Dahil po ka bakal. Oo, okay. Init kag ulan man ang ilang nga ginasulay. Kung magkambyo-kambyo ang klima, may mga isda nga nagakapatay. May mga besman kuno nga ginabuli pa siya sa dalan pero okay lang, nagapadayon lang siya. Dalayo, anak, tawagong ka pa kagabalon nga wala na pera na, wala na bang rosti. Do ka, ano wala. Ulang. Tapos ikaw yung mga budlay sikat. Okay, wala na. Bisan gani ang kakalabihan niya sa dalan, nagakabilib sa ilan ni Joseph kay kabalo sila magdiskarte para maka-income. Yun na yung mga bataan yan, muna yung takto yan. Sa kanyang layaw na pangita yan, hindi nga kapangayo-kayo, hindi nga suyop, nagbiyo, no? Wala maglaom si Joseph na may mga inadlaw nga ang 3 niya kaadlaw nga income sa fast food. Benta niya na sa isa lang kaadlaw sa paglipod. Depende kung nani lang income. Ang 3 days ko to sa fast food. Nang mga 1 day naman. Baka mas isa nakadlaw. Para kay Joseph, diskarte lagi ang kinahanglan para makapadayon sa piyaksang nagapadayon nga pandemic. Ini berapa pag isda sa una uso-uso gini siya may timing nga grabe ka damo. Subong nagbalik naman ka damo tungod sa pandemic iban ko ng pang-distress. Oo. Napadula stress. May sa balay namon, ang duhagid ka na kung ka lain-lain namon nga balay, may isda. Kag bis ka magtulo ka lang balaming, tuod gina iya. Actually. May effect sa imo nga do biskan gamay nang ilagay na swimming nga, di ba? Do ka tawhay. Gusto ko mantan, may pino ako nakapoy kung manghugas aquarium. Kakapoy. Pero kanami isang effect sa imo. Kanami, Kung ikaw nagasugod sa Sa kanami, sa iya naman niya, kaya isda naman, amo na yung source of income niya after na wadaan sa trabaho. Kag may ang isda ha, nag-vary, may barato, may mahal. Actually. Depende sa sahi. Kagamit ang mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.